Ginklaro sa Iloilo City Budget Officer nga wala sang pagsaka sa real property tax kag wala man sang direktang epekto ang pagloan sang city government para sa expansion budget sa Iloilo City Community College. Sa interview sang Bombo Radio kay Viminel Capulso, City Budget Officer, iyagin atag may ginasunod nga standard mga balayran sa syudad kag hindi ini maapektuhan sa mga loans ng local government. Sa bahin sang RPT mayara sang ginpapanaog nga executive order si Mayor Isa Trenya sa pag-extend sang 40% deduction sang RPT sa syudad nga magalawig pa tubtob sa 2028 sa diin wala man sang panigaynon nga pagtaas bangod sa utang nga 300 million pesos. Nabaluan nga mayara pa sang 2.4 billion pesos nga debt capacity ang syudad sa diin sa subong 300 million pesos pa lang ang ginulam sang city government nga gamiton para sa pagpatukod sang Iloilo City Community College nga extended campus sa may area sang Fort San Pedro. Ang aton nga taxes and fees is depende sa standard nga ginaset. For example, ang real property tang valuation, may standard na yan. Hindi niya pwede nga nagpataka lang kami, nga mahambal lang kami pa sa kaon. It just appeared nga doon nagsaka siya because for pila ka years, 18 years, wala kami nagpasaka. So, hindi na siya affected because sa umpisa pa lang ang loan ta, na-estimate na ni treasurer nga parts ang iya nga collection is i-allocate niya da. Wala na siya sa mga future nga mga rates sang aton ng mga fees. Wala na siya connection because ang RPT ta, again, may rates na, no? Nabalian ang kain sang pahayag ni Iloilo City Budget Officer Viminel Capulso.